Nagpahanumduman ang Archdiocese of Haro sa publiko nga likawan ang paghimo sa ginatawag nga Ambus Badlis sa mga Ash Wednesday. Ang Ambus Badlis, suno kay Reverend Father Angelo Culada, amo ang batasan sang pila ka mga sumilimbang nagapadulong lang sa simbahan agud magpabadlis apang hindi magtambong sa aktual nga misa. Sa interview ng Bombo Radio kay Reverend Father Culada, iyagin pahayag nga magapaligan ng simbahan sang para-liturgical services sa nagkalalain nga mga institusyon sa syudad kadungan sang Ash Wednesday. Patag ni Culada nga paagi sini maakomodar ang mga tawo nga hindi makapadulong sa simbahan sa tion sang misa. Suportado man ni Culada ang panawagan sang Catholic Bishops Conference of the Philippines nga magapuasa hindi lamang sa pagkaon kundi pati sa paggamit sang cellphone kag social media. So as we go to the church to observe the Ash Wednesday rituals, especially putting on a position of ashes, we encourage all the faithful to please really finish the mass, the whole mass. Or if there's no mass, kung wala pong misa or liturgy lang, word of God, still, patapusin po natin yung whole na ritual para mas maintindihan po natin. So we're able to understand the essence of the celebration.